Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 20 na bulan sang Hulyo tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton daydayon karon nga aga. Oy, siling sang kumilik sa Kongres abi disidihin nyo, desisyonin nyo madayon ang barangay kag isking eleksyon o kon hindi. Ang lokal nga isyo, tandugon tabi ning bitaw isyo. Subong man, ang mga plantador galio, nagaduso, nya abi ang appointment sang SRE Chief, dalian ninyo, butangi bago, nga aman. Duli, wala kuno sang kabalakan sining daw ginaplano nga pagpamuhin, empleyado, pag-isa sa mga ahensyang isa lang ang pagsyon, pero wanglo ang ulo sang mga worker sang gobyerno. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:36 ang kumilik gapangabay sa Kongreso. Abi niya lubaranyo kay gasala-sala ng tao dayunon bala ang barangay kag iske eleksyon sa Disyembre 5 o kon hindi. Siling sang spokesman sang Comelec, John Rex Laudinco, na gina-question niya, ano gid bala ang matabo sa Disyembre 5. Siling sang Comelec, nagalaom siya nga ang Kongreso magadesisyon sang madalion nga panahon kay 5 na lang kabulan na schedule na ang eleksyon sa barangay. Tinagapangabay sila, nyabi pagwa na kamo sang pinakapatokid kag husto nga desisyon, agod nga hindi man kami magsaligid. Ang tanan-tanan subong preparado na kami. Sige ang rehistrasyon, ang pondo intact na. Sa lain nagasiling, Disyembre 5 na ang eleksyon. Pero wala pa sang kasiguruhan kay kadamo sang aton mamalida nga nagapamalabag. Kay kanugon sang mga 8 bilyones nga gastuhon sa barangay kag iske. Preparar lang inakuntani nga budget pananglitan may ara pa mga pandemya katulad sang wala pa nag-iskirda nga si COVID-19. Ti sila sang kumilik dalian nyo. Kung ipospon ko dayunon para nga hindi man maatrasar ang amon sini trabaho. Waswas kami trabaho, preparasyon sa Disyembre 5, pagkatapos hindi malang madayon. Tiga pangabay siya na kung mahimo ang Kongres maghatag na now na kung pwede o sa masunod nga simana sang anugid ang desisyon. Agod nga makapreparar ang Comelec. Kay pila ka miyembro sang Kamara damlag pa nagproponer nga i-postpone ang barangay kag iske eleksyon agod nga makakinot kita kwarta nga gamito naton sa COVID-19 response. Kung ano ang desisyon sang Kamara, subong man Senado kag mataas nga panalgan sang Kongreso, siling sang Comelec abi now na desisyon ninyo. Kung magdesisyon kamo para nga mahagan-hagan man kag hindi kami hagad sako-sako sa amon trabaho kung hindi malang madayon ang barangay kag iske eleksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura. Time Lasais 44. Dire kita. Siling sang dole kahapon, gamonitor kita. Siling ni Labor Secretary Bienvenido Laquisma. Siling niya ining right sizing sang gobyerno, hindi ka mo magkabalaka. Hindi iniya magbuhin sang empleyado. Ginatingwaan lang niya nga ang gasulubrada isay lota sa lain nga ahinsya. Hindi niya siling buhin kita empleyado. Ini nga tinaga sang dole, paagi kay Labor Secretary Laquisma, maayo nga pasalig. Galing ang kwestiyon naton amuni. Kakaso naton,
ang pipila ka empleyado, mga 2 milyones kunong maapiktahan sini. Kakasunaton kag gapasalig ka nga isaylo sa lain nga opisina. Ginkakas magani kay gasubra. Karon isaylo mo to. Kung isaylo mo sa opisina nga gasulubra man dito, ang guaya sini basketball pasahay kita sini. Ang maigo sini empleyado. Daw hindi ko ma-imagine nga kakason mo ang pila ka empleyado gagasulubra. Kakason mo ang mga ahensya nga gadulubling pagsyon nga pareho lang. Pagkatapos masiling kamo nga sa iluhon nyo sa lain nga opisina, diin nga opisina mo ihaboy gasulubra gani. Amo gani na kakason nyo para nga makabintaha ang gobyerno. Bilyon ang mabintaha sa gobyerno kung makakas ang mga 2 milyones ka empleyado. Karon mapasalig ka nga kakason ka sini nga opisina sa ilo ka sa piyak. Amo gani nga ginkakas nyo para maka-save ang gobyerno. Bilyon. Karon pasaligon mo nga ginkakas kay isaylo sa lain nga opisina. Diin nga opisina mo isaylo sa bulan. Dahil hindi ko maintindihan ini mo. Amo gani nga maiban kita. Kaya para may saving ang gobyerno. Pagkatapos, pasaligon mo, niya magkabala ka. Kakason ka na, sa ilok sa lain ng opisina. Gasulubra gani, ginkakas ka gani kay subra. Pagkatapos, pasaligon ta mga empleyado, nga isaylo lang sa lain ng opisina, daw hindi amo. Amo nang dapat ipatag na ton sa tao, kag sa mga empleyado. Ako, pabor ko ya, ining gasulubragin man, ining mga pangsyon nga gadulubre, okay na ya. Kakason. May ara ya nga bangod sa politiko, pasudlon ka, bisan nga pariyong trabaho, sige lang, sulod kay komo, padrino ang politiko. Okay na ya, pangakasod, gasubra. Pero to, hindi ita pagpasaligon nga kakasod ka kag ibalik. Ginkakas magani kay subra. Ay ano nga plastada ni. Daw gina tagaan ta sang sala nga paglaom ang mga empleyado. Tadlungan nyo na lang, klaruhan nyo na lang, ginkakas ka mo, kaya gasubra na ka mo, ginkakas na ka mo, kaya gasalampaw, pangsyon nyo, gapulo pareho, amo galing nga kakason ka mo, para nga gobyerno makasave siya. Pero hindi ka magsiling nga kakason kag ibalik ka sa lain nga opisina. Imposible. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais, 47. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver, kargador sa merkado. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibong para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Kining isa ka lokal nga isyo. Nagamonitor ako kay Bacolod Councilor Al Victor Espino. Ini balang pagbutang kay Police Major Junji Liba bilang amo ang head sang Bacolod Traffic Authority nga opisina. Ti karon siling ni Al Victor Espino konsehal sa Bacolod nya may ara na nga ordinansa ang syudad nga ginhimo si anay Councilor kag karon Congressman Greg Gasataya nga nagatukod sa Bacolod Traffic Authority Council o kun BITAC kag Bacolod Traffic Authority nga opisina o kun BITAO. Siling ni Espino sa idalom sang probinsyon sang ordinansa nga nagtukod sang BITAO dapat isa ka sibilyan ang mamuno kag hindi pulis. Okay, kung may ordinansa dapat tumanon. Pero ang question ko dire, si Police Major Junji Liba, wala man niya nagduso sang lawas niya. Ambot silingon may nagbutang siya sa pwesto. Question karon, sino sa inyo ang nagbutang sa iya sa pwesto? Kaysa babatyag ko, si Police Major Junji Liba, wala iya nagpresentar siya kagalingon, ginpili siya nga manginhead sang bitaw. Ti karon may ordinansa gali nga dapat sibilyan. Gina-question ko lang, na-intriga lang ako kay mati daw mahuya magita kay Police Major Junji Liba nga ginkwada ka ginbutang da siya nga wala man niya ginpresentar ang lawas siya, ginpili siya gibutang da pagkatapos hindi gali pwede. So ang silingon ang punto ko kasimple gid lang. Kung may ordinansa, dapat ginpatawagin si Police Major Junji Liba. Kinambala nila nga sila lang hambalon abe nga may ordinansa nga di pwede pulis, isa ka sibilyan. Ang gina-question ko malang sino yang nagmato-mato kung hindi pwede nga magbutang ya kay Police Major
Jun Giliba. Pobre man yung isa ka police major niya. Anong yang salaya siya kay binutang na siya, may nagbutang sa iya. Gapate man lang siya. Kung sino nga tao na opisyal sa Bacolod nga nagbutang sa iya, nga nagapate nga may ihibalo siya, may eksperyensya siya sa trapiko. Amo nang punto ko bala, kaya mahuya mata sa major sa pulis nga wala gali sa kabalo nga sibilyan galing arada nga pwede da may ordinansa. Kung tanigin pa ibalo nyo, si Police Major Jun Giliba. Ang question karon, sino ang nagbutang sa iya? Ang nagbutang siya sino nga opisyal? Nga wala kahibalo kung may ordinansa gali sa bitaw. So muna gina-question naton. Hindi tayo basulon ini si Police Major Jun Giliba kay ini siya binutang laya ka ginapuent lang. Karon, ang question sa taga Bacolod, sino ang nag-appoint sa iya? Sino nagbutang siya sa pwesto? Kag nga wala sa kaibalo nga may ordinansa gali nga hindi pwede ang isa ka police officer nga mangin bitaw head dire sa syudad sa Bacolod. Amo nang question, sino ang nagbutang sining pobre nga pulis bilang head sang bitaw nga hindi gali pwede kay may ordinansa? Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3. Ako si Manuel Saet, 57. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo
o kung pagpamuson. Ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat ang duga sang dahon sang gabi. Bay na, sa aton Aksyon Balita Morning Edition, upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension, Vitamin